166,887, no? Samtang ang sunod sa ika-13 si former Vice President Jejomar Binay. Ngimera sang 13,182,285 ti mga kulang taon taguro mga tangta 700,000 pa rin guro sobra ang abanse. Di ka doon may nagasinulod pa kuno nga mabuto sang sang OFW, no? So ti kumakamusin na, no? So siling nila ti ang away kuno daw diri sa ika-13 nga pwesto. O daw makahalawat-awat pa ning pwesto yan ni Jinggoy yaw. Mao ni si Jinggoy ti konbiktado man ni, no, sa kaso nga graft. O ti nakabail, nagpadalagan sang 2019 no ay nagdaog lagan pagid subong, no? Nga 2022 daw laban-laban mas daog. Si Bong Revilla ti may gaso man nga graft bagkos ang PDAF to, no? Ang hindi amo nga pag gamit sang PDAF. Nagdaog man sang 2019. Ay siling ko grabe mga Pilipino, no? So duay nagadulot. Sa diri makabati ning mga konbiktado, no? Mga tao nagkalapriso ni sila, no? Di ba? Nagkalapriso ini sila yung makabanan. No, because ang kaso nga grab sang PDAF to kun Priority Development Assistance Fund. No, nga ti release to kay Janet Lim na pulis to. Ang kickback sa 2 bilyones man nabato nila. Ti amo ni ka kwan gali, no? Amo ni ka kakawatan, no? Ang ining mga tao rik ti nagasiling nga ti kwan kuno sila nang inosente kuno sila. Inosente sa ano? No? So, di ko man ta Japon mimo kay nga ginakuha naman Japon sang tawo. Ginabuto mo sa Japon sang tawo. Damo kita da mga senador nga ti daw kuan gid bala, no? Senador nga aton gid ya gusto nga ibutang kag handa gid magserbisyo. Di ni mga kumbiktado bla, no? Daw ka kuan lang gid bla, no? Daw ka sakit lagi nga batsagon. No, kung din itong mga konbiktado, kung may mga kaso, amo putong nagadalaog. Di sige surihan ta niya makabanan, no? So kung ano manggid ang madagatan, no? Sang sining posisyon ni Senator Jinggoy Estrada, kag ni Jejomar Binay, tapos eleksyon. Bay katapusan pa kuno iya sang Mayo ang proklamasyon. Kag ginapahayag sang Commission on Elections. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Diri man sa ato sa ringa para tuntunan. Yung nabata na to sa ringa madlas, pabalik ta. Una na to kwa, Mr. Winnie Sancho, no, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association o Konsang Gawa. Ay bulon ta ka anon kita, no, with regards sang sining plano nga kag pag-oponer, no, file sa oposisyon, plano kapag file sa oposisyon sang grupo sang manegosyante angot sa increase sa sweldo sa mga mamumugon. Magabalik kita pagkatapos ginamang sinis. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang Pagpalaga sa Pobrado Bacolod Philippines Standard Time 35 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Nagkamati diri sa ato sa ringa para tuntunan sa zona libre. Ponce Ilagan Bombo Ponce Espino. Sige, no, sa dugay-dugay mangin kapod nato, no, Sir Winnie Sancho. Mga kabanan de sa ato sa ringa makotoran, no, sa kay Ma'am Esther Sancho no sa to gage. Para sa aton sa ringa hinunan dugang, no, with regard sa ringa mga siyempre, no, ang aton nga business sector naga-oponer subong sang siring increase sa sweldo sang aton siring mga kabanan o kon sweldo sa mga mamumugon di kon nang tawonta, no, ang kuan subong pila, no, magsiling kang increase daw kuani nami kay at least bala, no, may ara man tabla sang sang rason, no, nga magpa-increase kita makabran sang sweldo. Ti are mo lang sa 450 pesos. Sige, no, 450 pesos, no, sa mga private sectors naton sa nga mga kauturan. Kaya ito na endorso na to sa bahin sang National Wages and Productivity Board, no? Or I mean sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa West Visayas, no, sa National Wages and Productivity Commission o kon NWPC. 450 nga minimum wage para sa mga nagkatabaw private establishments kag 500 nga monthly increase para sa sweldo sang kasambahay, no, kung mga domestic workers. Grabe, no? Sa piya kalinya, check naton si Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sang gawa. Sir Winnie, sir, good evening sa liwat. Si Bombo Ponce ni. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Sir? Bombo Ponce, may gabi si mo, no? Labi na gid sa aton mga nagapamati kag nagatanaw sa mga programa, mga mamumugo, no, sang Western Visayas. May gabi sa inyo tanan. Oh, yes, Sir Winnie. No, thank you good sir, no, sa saling opportunity. Anyway, ginbalikan ta ikaw, no, with regards sa kay ti daw katunog subong sang sining opposition o kung pag-opener o opponer, I mean, no, sang business sector sa increase, no, may mga istorya plagit na batian nga ti daw malipong kuno sila pagkabati, sir. Sang 450 pesos nga increase or sa mga increase subong sa mga sweldo, Sir Winnie? Well, in the first place, no, ginarespeto ta ang ilang panindugan, no, kung nag-opuner gid man sila, no, but
ginproseso ini mo sang regional wage board, no? Kag I think it is still premature, no, for them to say nga mag-oppose sila. Kaya wala pa man na-aprobahan sang National Wages and Productivity Commission, no? Ang atong IRR nagasiling nga kung maghatag na sang signal ang NWPC kang magsiling nabi sa wage board nga i-publish na, no, 10 days upon publication, that's the time nga nga mag-file sila sa ginatawag nga opposition, no. According to the IRR sang sang NWPC kag wage board, any aggrieved party, no, can file opposition to the National Wages and Productivity Commission 10 days, no, after the publication of the wage order. So may ara man sila binyo, no, kung gusto gid nila mag-oponer, no, paagi sa isa ka natawag naton appeal. However, ang ilang appeal cannot operate to stay the implementation of the wage order, no? Kung maaprubahan gid man sang NWPC. Unless ma-post sila sang ginatawag nga undertaking, no, kung surety o kung bond, no, equivalent to the amount, no, to be paid to the workers in the event that the wage order shall be affirmed. Amo na siya ang ruling Tabombo Pons, no. But on the other hand, nag-aapilar kita sa management, no, for the sake of the workers. Karon naman lang ni Bombo Pons nga nakakuha kita sang hindi mangani siling nga substantial gid, no. Pero mataas-taas abi nga wage increase kay ang Manila, ang NCR 33 mo, kitaya 55, no. So give it to the workers, no. Give to them their just share, no, in the fruits of their labor. So nagahingyo kami sa inyo bilang representante sang mamumugon nga ipatuman na lang ini, no, kung maaprubahan gid man sang NWPC, kag ang hindi makasarang bumbupon siya ma-file lang sila petition for exemption, no. Kaya may exemption man, like for example, distress establishment, new business, kag ang mga negosyo nga nagasuffer sang ginatawag naton calamities, no. So may ara man ligwa, no, nga makafile sila sa exemption. As a matter of fact, I think si Mr. Concepcion, no, isa sa mga advisor sang presidente nagsiling nga ang mga magagmay bilang nga negosyo, no, dapat exempt sa minimum wage, no. Kung maklasify na siyang BMBA o kung barangay micro business enterprise, hindi man na sila sakop, no, sang ginatawag nga minimum wage, no. At any rate, tanawon lang naton balang kung may increase ang mga mamumugon, mabalik man ni sa gobyerno mo in form of taxes and then consumer spending, no. So kung may participation ang workers, consumers sa consumer spending, it will pump prime, no, the economy, no, so to speak. So let us look at the increase of the minimum wage not only in Western Visayas but all throughout the country in a more positive manner, no, rather than think about it as a burden, no. Kinahanglanon na gid man sang mamumugon ang saka sa sweldo Bombo Pons at this point in time. Okay. Ang matabo galiti abo na no, nga wala sa lagi ng bagan siling mo, no, nga magpal sang posisyon. Pero iniya ang increase nga ini nga 55 pesos dugin tunan gini masyado, sir. Kumbaga nag-agi gini sa butas ng karayom hasta nga napasar ini. Yes, no, kay once it will be passed to the regional to the National Wages and Productivity Commission, ang tanan nga mga procedural requirement na comply man, no. Sa totoo lang, grabe man nga lalisay, DTI, NEDA, DOLE, representative of labor and also representative of
representatives of the management, no? Kaya man hindi mo man yung mga dali kay ang mga datos nga uyatan sang gobyerno like DTI and NEDA, hindi mo man na siya ma-ignore mo. At the same time, ang amon panindugan nga dapat i-restore ang purchasing power sang workers na naga-deteriorate, amo mo na ang rason nga ang taas-taasan jutay ang sweldo no sang mga mamumugon diri sa Western Visayas, no? Kung naman due time kay duwak tuig bumbupon duwak tuig way man sang increase, no? Kag ang mga kuanya, ang mga negosyante, ang ilang mga produkto na deregulated naman na no? Pareho sang gasolina, iban nga mga balaklon at without prior notice gani kung kisa gina-increase nila Ti ang sweldo sang mamumugon niya regulated ni nga once a year man lang makafile ka petition, tapos may limit pa siya sa ginatawag na minimum wage, no? So with all due consideration, nagaingyo kami, and with all due respect sa management, mag-file na lang kamo sang petition for exemption, but for the sake of industrial peace, no? Dapat ipatuman naton what will be approved by NWPC and later on will be implemented as Wage Order number 26 in Western Visayas. Oho. Ano ba kay naanad sila Sir Winnie sa increase nga tag 11 pesos, tag 25 pesos, mag 55 o malipong ged? Come again? 5 magtag 55 pesos nga increase malipong ged? I don't know, no? Siguro kung pagtanaw lang daw idiomatic expression, ano? Nga ti malipong, ti ila naman na ining diretso, no? Ang sa amon lang basta ginproseso kag gintagaan ang tanan nga deliberation, no? Sang panahon. Kag ang above all, no? Gin-consider nato nga ini balang sa idalom bala bumbupons, no? Kundi 395 naging 500 naging 450 no ang 395 ini ba lang 310 less than 10 no hindugangan 110 ang 315 nga mo mga agricultural workers gindugangan sang 95 para ang ila basic mangin basic minimum wage mangin 420 and 410 respectively. Kay bumbupon kung hindi tani sila pagbatakon, malansang na nadaslay sa 310, 315, hindi sila makalagas, no? Sa 450. Kay bisan less than 10 ina sila, o kung agricultural workers ang ilang classification, pareho mo lang nang ginakaon, ng pagkaon, no? Pareho mo lang na ang mga kinanglanon na ginagamit nila sang sa aton. Di kung sa mga Tagalog, bala, ara sila sa laylayan mo, pere-pere. So it is high time nga dapat emancipate na ton sila, no? Economically, so to speak. Ete, amo na ang advocacy sang labor mo, emancipation of the workers from the bondage of poverty. That is why nga nagtaas ang ilang increase, no? Para makabulubutwa man sila bumbupons to keep their heads, no, above water in the midst of the economic crisis that we are facing now. Okay. Ti amo na siya, no? Kay after sa to gani sang interview ta, no? Sa imo pagka the next day nang kami reaksyon, especially mga pump boys nato bala sir, no? Sir Winnie, mga hero man naton. Sus puwerte ang kalipay, no? Ngati may 450 pesos sila kada sa do nga hindi man japo makatris pa sir, pero dako pa salamat kay nagtaas ang sweldo. At least bumbupon sa well, madamo man di ang mga grupo sang labor sector mo sa Western Visayas. Although ako ang representative sa Regional Wage Board, I cannot claim na ako gidya ang nag-represent sang tanang nga labor, no? Kaniara man gidya siguro labor sector nga hindi sila konforme, no? Ti kuan na ginarespeto tanang ila panindugan, no?
Kag with regard sa ginhambal sang management bala nga temporary restraining order, I would like to remind management nga may prohibition of injunction mo, permanent or temporary restraining order. Article 126 of the Labor Code, no? No court or any tribunal can issue injunction or TRO against the proceedings of the Regional Wage Board or the Commission, no? Kamantikwan niya mo labor case, no? Sa ibang guro nga aspeto, no? Hindi man ta abogado bumbo pons, pero sa nahibalaan ko daw amuna, no? Ambot lang yan, problema ako kung paano sila makapile ng ginatawag nga temporary restraining order. Kung ako ngita lang dahil diskarte, kung maayo nila sa ilang mga tao, sa ilang mga empleyado, na staggered nila, no, o whatever. But as far as the board is concerned, nakahimo na kami sang desisyon, no? No way nga ang Regional Wage Board would recall its order, no? Otherwise, ang creation sang Republic Act 6727, which is the Regional Wage Board all throughout the country, would be meaningless, no? Kung hindi consistent ang Regional Wage Board sa iyang panindugan. And anyway, may representative man ang management sa Regional Wage Board na nag-register sa iya oposisyon bahin sa desidihan, no, sa Regional Wage Board na wage increase sa Western Visayas. Para man na bla sa ginbatyag man ninyo to anay sang ginpakigbato tama ni bla ang kwan ang contractualization o kunang endo although tuod nga may ara to mga empleyado kagin pang regular, pero do selected man lang to abi like sa mga fast food chain, ano? So do gulong ng palad man lang niya. Subong sila naman sa dalom, kita naman sa babaw nga mga mamugon, Sir Winnie. Ang ginakalipay nato, no, kag isa ini kakadalagan, no, bumbupon para sa hubon na pangabudlay, no. Ako nagtanaw gid, no, nga ang nangin inspiration, no, na kon bilang isa ka labor advocate, amo ang mga ordinaryo nga mamumugon, no, labi na gid bala ang mga utod naton nga nagakarga tapas sa sinda, no, mga mangunguma, amo ni sila ang nangin hope, no, sang inyo nga mga labor leaders para nga matagaan sa momento sa sweldo kag di sakto na bumbupon sa hambal mo. Nagkatagaan man jutay nga ligwa, nakagulugin hawa man jutay ang mamumugon. Di idingot pa nato ni sila, no? Tagaan taman sila sang tawag mo lang breathing space para at least makasiling man sila nga ay nakatilaw man kami sang sweldo nga at least mabakal namon ang iba nabon nga kinanglanon luwas sa pagkaon. Okay, correct gid, ano. Sige, anyway, ang aton ulat to aton tagay no pila pa ka bulan ayan, Sir Winnie, ka mapatuman ini. Well, kung maghatag na sang go signal ang NWPC, kung magsiling sila nga i-publish na, kay it will be debated this week mo. Pagkatapos sabi, magsiling na sila nga i-publish, kung i-publish na ito na before June, 15 days, no, after its publication, it will become effective, no. While waiting for the IRR, it can be implemented, no. Ang iyang effectivity butang ina hopefully kumbupons mga ang projection kasi ni mga first or second week of June, no, or probably for the month of June, ma-implementar gid ni siya. Amo naman na ang aton isa ka helikoton nga dako, no? Ang implementation, kaya kung naka-issue na sang wage order, ang ikaduha naman da nga tanaw naton kung paano ini ma-implementar mo. So kinanglan mangin maid-id ang Department of Labor and Employment to see to it that the new wage order for the workers should be religiously implemented. Okay, sige. Sir Winnie, sir, thank you sa liwat sa saring opportunity and good evening. Salamat kag maayong gabi sa liwat Bumbupons. Thank you.
Okay, salamat gid no. Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sa Nigeria Alliance of Workers Association, ukon sang gawa. Di bilang reaksyon niya lang tudugang sa bahin sa sining nga mga pahayag man sa nga aton nga business sector with regards to nga ti nag-oponer gid sila sa 55 pesos nga increase para sa aton sining nga nga mga sweldo sang mga mamumugon diri sa bahin sang Western Visayas. Ti imagine so ti bisan pa paano may kuan man ta, may pasalamatan mata, may konsuelo man ini mga tawo sa likod siniti hindi tama na pag kalimutan nga sila ang pasalamatan kay ti without them hindi man kita maka-enjoy kasi dapat everybody happy kita mo, di ba? So sa sitwasyon subong sa kamahalon sang mga balaklo ti kun ako lagani ti pero konsultiro kabi way kay sa may ginasagod kulang pagani sa imo ka budget do lusog ka pagani makabakal sang brief so ti ayan pa kung may pamilya ka, may ginagatas ka, may ginasustener ka pa nga iloy mo. Bla. So mas kuan gid mas burubudlay gid kag perpinot, ang kuan mapinot iya makabanan ang sitwasyon sa sining nasambit iya nga status ng sweldo ta diri sa may abahin sang Western Visayas. Kung sa bagay ti ato ni blessing na niya sa aton kung amo ni ang ginatag diri sa aton nga mga kauturan. So right man kuno na nila nga mag-file sang petition. Pero ti ang kwan sa ending ngati petition na niya pero dako chance nga mapatuman gid by June so ti by June kun ba 450 pesos na imo sa ring increase kun may mga loan dito loan doon ka bumbo aron makabuhin-buhin ni sige do dako pa tong take home ko to kay dako seldo ang ibuhin sa loan kwan lang nang kwan Japon, kere Japon. Amo na, sa dito mga kabanana. Anyway, so sa ato sa rin kabakato, same time sa ato sa rin kabakabombo, mabuhay gid ang mga sektor sa mga mumugon. 56 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi, diri kita sa mabalita sa Negros Occidental Provincia ng Capitol, o sa kay Bombo Dines Rubica. So, grabe gali. Nakita ko di Bombo Dines, sa ginpost ni Congressman-elect Attorney Dino Yulo sa 5th District during sang campaign last starting March 25 pero January pa lang perte na ning babad yato sa kabukiran sa Isabela sang Moises Padilla sang La Castellana sa Himamaylan Binalbagan kag Hinigaran so dito siya dito siya Enero pa lang i-filing tayo October pag Enero gintempranuhan niya pagid ang kontraya sang March 25 gidya ang pagsugod sang campaign period sa lokal dito mo sa ng sugod imagine Bombo Dines hambal ni Congressman-elect Dino Yulo ang nagasto niya nga t-shirt sa isa kada adlaw 4 shirts a day 4 ka t-shirt sa isa kadlaw, grabe nga ilis. Kapat mas wilis, perting init, ulan. 4 cups of coffee. Ako gaya makaya ako 3, okay na. Magapat kasi kurug-kurug na ko na. 4 cups of coffee. Ang tubig nga mainom sa kada kadlaw, 2.5 liters a day. Ang mainom niya. So, basa nga towel, balon, kag lots of ice. Pero tiwai daw ay manapaos si Atty. Yulo, wala man sa napaos, so 4 shirts a day, 4 cups of coffee, 2.5 liters of fluid,
a wet towel kag lots of ice. Grabe ba? No? So, muna siya, no? Kang kapisa mo na gani siling ko sa politika, no? Kuan sa mo sacrifices and victory, no? Dapat iupod mo gina, no? Ang sakripisyo kag ang victory. No? Kaya ti ko ni ka magsakripisyo, nablang style bla sa una. Pwede na ng gobernador subong pero tambot nga away na guro ma-apply ang estilo. Gobernador Contreras, na pwede sa ni Congressman Castro to sa Capiz. Ang diskarte ni Governor Contreras ang una, ang kontra tulog sa iya bugtaw pa, no? Ang kontra bugtaw na, siya bugtaw Japon. Kita mo nga abilidad niya, no? So muna, ang diskarte niya, may sakripisyo siya, pulaw bugtaw, no? Tulog sa kagahon, no? Bugtaw mo sa early in the morning pagid. Tulog sa kagahon, no? Ang iya mga kontra, temprano pa tulog. Bugtaw sa aga pa, mga kontra niya tulog pa. Pero ato na to saya, no? Ato na to saya sa kwan. Sa tagsa ka makabarangay, las 4 kagahon, nagalibot na saya. Ti imagine. No? So muna, sacrifices, no? Plus after all, mangkon mo ang victory na ginatawag. Nagsumpa sa take out gid siya, no? Officially sa kay Governor Bong Lacson as congressman sang 5th District. May masaya kita dire makabang kaagang vaccination drive sang probinsya. Hibalaon man nato. Bobo Renis sa report, Provincial Capital, please come in. Bomo po after sining mainit kag malawig-lawig nga isina sa pamulitika Bomo Pons tapos sa atong eleksyon. Gain pa kay na ni Governor Eugenio Lacson nga iya nagid iluso karon no, sa mga LGUs no, sa may probinsya sa Negros Oriental nga padayono na gid no, massive na gid ang pangbakuna no diri sa atong probinsya kat balata mo po sa ang Negros Oriental ti gamay-gamay pa malang mga 60+% pa malang no, sa ato target herd immunity ang nabakunahan na especially bumupons ang aton sining mga senior citizens no? Gamay pa lang bumupons no? Mga 40 plus no? Almost 50 plus abi senior citizen kag of course aton sining mga kabataan no? Nagaedad 5 to 12 then ning pasaka naman ang edad naton nga mga lamharon natin kabataan no? Magamay-gamay pa ang bulyom. So muna sunod sa Governor Lacson ngati mabalik na kita no sa ato sining normal aktibidades after sa pamulitika no kag gabay pa no kay bumbo sa aton probinsya way problema no bastante kita gapon sa COVID vaccine no ang probinsya sa Negros Occidental no kay pumakot namo kay na si Governor Lacson ti no kun ang probinsya may plano pang bakal sa vaccine nga why na hindi ta magbakal kay bastante damo-damo kita subong sa vaccine no iban gani mag level Bumudines. Yes. Delegate kado nang renewal law. Up. Go ahead. So yati amo to siling yang dapat maging massive lagi nato vaccination para at least bisan pa paano na malabot-abot na dira aton nga mapasaka ta no ang percentage sa aton pagpabakuna diri sa probinsya. So why na kailan passing dugang yang mabakal bakuna kay bastante importante lang po ang mga maang mga magapabakuna no ti sinyati kamusta ang ang kaso no sa COVID-19 diri sa Negros po single digit lang kahapon single digit ang kaso no sa COVID-19 diri sa aton sininga probinsya gamay na gid lang no matubla mga apprehension nga after election kuno masaka nga damong kaso dili ni Governor Lacson a week ago na after sing election nga ti daw ay mansing pagdako nga surge ang kaso sa COVID-19 nga puti ulat nanta kay ti 2 weeks matombak sa Department of Health after election mabalaan no kun may pagsaka sa kaso sa COVID diri sa pungsod Pilipinas. Pamatian ta no, ang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Okay, no? Dali lagid. Standby Bumurinis, ano?
So gina-check na to, no, ang linya ni Governor Bong Lacson. We will not buy because there's really, the national government is really taking care of that. In fact, nagsinobra na, no? But they're saying that COVAX will replace those vaccines that have expired. So we will start doing that again, to especially those that have very low performance, no? We will just remind them. But definitely we have to again focus on vaccination. Well, the thing is, our officials are saying, let's wait for 2 weeks after the election and see if the pandemic has indeed tapered down, no? But we're all hoping that really it's now under control, because that's the only way that any tourism industry in any province in the country can start to pick up, no? So we're very hopeful that the pandemic has already gone down. Well, including Negros Occidental, there are certain areas that are very low as far as senior citizens is concerned. We're already encouraging booster shots. In some cases already, the fourth shots already, no? We're already encouraging that. It's not yet over. We still have to do a lot of vaccination to do, and I hope it will improve. Anyway, the campaign period, the election period is over. Bumupos no, si Governor Eugenio Bong Lacson. So gabay pa, no? Mga Giyos na tutok na kita, no? Okay, medyo kulilot din kita gapon, no? This was in Visayas, no? Sa percentage no, sa kasos ng vaccinated sa COVID-19. O Dennis, yes? di paano ka pa nabi silang maka-encourage sa sang tao, no? Nga magpabakuna. Ang national government, ang DOS, utro man ni. No? Sa una, why nila gabirabirahan ng vaccination ni nag-eleksyon na kay ginagamit naman subong sang tao ang rason sa nag-eleksyon na nagdinamo na ang tao, nagdinamo ng kanto sa mga nagatipon-tipon. Ti why man sa may matabo, why man sa may natabo, why man sa increase da nga sang COVID cases dati. Ano pang service ang aton nga vaccination man? Amo ganun mo post no, kita do kumud live la nga kay ti makitaan sing tawo sa national level. Nga mo na senaryo ti nga daw okay man wa ito pa vaccine no, daw okay man. No? Wala man epekto. Nga mo na wala. So, to say, may konklusyon na ang tawo nga subong at tiyempo, subong lang ni. So, ang una, grabe ito yung surge ang kaso. Ang subong niya, no, there's no need sa ng vaksina. Kung siya, wag ka rin ipilit. Kay posible bumpons ang sentabla ang peak, no? Nalabot na guro. Ang tanan nga mga gusto magpabakuna, nakapabakuna na. Ang nabiling wala mabakunahan, amo na hindi niya gusto ko bakuna. Daw ko sabi sa pa mo sa gobyerno, daw ay naging chance yung bakuna kay hindi na gid sila amo, no? Kaya medyo bisan pagbitayon mo pa na, bisan pagbitayon pa hindi na magpabakuna eh. Manggan eh. Medyo ang lakilil sa probinsya, ito manubo-nubo yang aton nga vaccination rate. Para mo sa ibang nga probinsya abi sa Western Visayas, pati silang kusubong, manubo naman niya single digit na galing kaso sa probinsya. Bombopons, ito managid ka kanubo. No? Depende Kaya sa mga apelasyon ni Governor Lacson sa mga GIOs nga balikan ta naman ang vaccination naton diri sa probinsya after sang election period. Bombopons. Speaking sa election, kay Nabong Mopons nag take oath no sa ila sining office ang pila ka mga nagdalaog nga mga politiko lideres diri sa probinsya si Governor o Vice Governor Jeffrey Ferrer upod sa kay 4th District Congresswoman Yoyet Ferrer ang nag-take oath no kay Inasingaga sa talatapan ni Judge Irene Bunghanoy no sang MTCC Bago City Bongpons kay si Vice Google din ni gabuto sa siyudad sa Bago hindi iya siyudad sila kay Luta Bago siya kay siligan pag election day gintik sa naton siya kung nakabuto siya sila kay Luta
nga sa Bago kay Gabuto, no? Sa Bago City si Gabuto man ni kaina upod si Ati Ayon si Congresswoman Yuyet Ferrer nag-take out sila, no? Tubangan mismo ni Judge Irene Bunghanoy, no? Sa MTCC Ciudad Diaz ng Bago. Kag early in the morning kay nabong mupon si elected congressman sa Quinto Distrito sa Negros Oriental si Attorney Dino Yulo ang aga pa man, no? Nagpadulong sa tatapan ni Governor Yunibong Lacson kag dito siya nag-take oath, no? As congressman sa Quinto Distrito. Bumupons, no? May bulanta si Congressman Yulo is independiente, ha? Kaya siya bumupons sa partido lokal abi, no? Kaya doon mo sa affiliation sa National Party. Ang iya sining pag-take out kay Governor Lacson ayhan patimaan in the local level base magsulod siya sa local party ning kay independent ni siya mo, no? Correct, independent ni siya. O siya local party. Tisiling ko base pag-take out siya kinato kay Governor Lacson dodamo man lang pagduwa-duwa kasi base mo pa membro sa local party La Negros, bumupons naman ang mga senaryo. No, pero kayo na, after sang all taking, sa malipot lang ang mensahe ginapahayag ni Congressman-elect Dino Yulo, nga as a congressman sa isa ka distrito sa Negros Oriental, kati daw wala mong problema guro kung sa gobernador siya mag-take oath sa iya siling office. Nga po daw mo siya nag-confirmar kung bala na mas tama join siya sa local party. Bamupons na adri sa probinsya sa Negros Occidental. Bamupons. Pamatian ta malipot lang mensahe ni Congressman-elect Dino Yulo. I think it's only up politically where I'm under the province of Negros Occidental. And I think it's important for us na mapa-idalom kita, pagpakita nga united kita, no? Para sa atong probinsya. Labi na gid nga iba nato nga initiatives, no? Should be for the betterment of our province. Okay. Mula to Malipot lang na nga mensahe ni Congressman. Ang una ito yung pahagan ng NIRT, dugan niya man nga gin-confirm diri sa Bumbo Radio, no? Mga plano yun ng NIR. Correct. Isa na sa mga agid, no? Ang pagbalik sa Negros Island region, bumupons, no? Kaya mo nang iya nga isa sa mga plataforma kag isa sa nagapura nga objektibo sang siya nagkampanya pa. Natin mo nagitambal niya, na ngati magiling mga prioridad niya. Kaya of course, pila ka mga infrastructure project, no? Iya sa Quinto Distrito. Bumupons. So the rest, iba ni wala pa man naka-take out sila office, puti basic mo lang guro, kaya do Muslim po sa mga ato ding leaders sa Negros, mga re-elected man mo, mga incumbent man, no? Nga nagdalaog, no? Sa part sa congressional office, no? Do si Attorney Dino Yulo ng Baguhanon Bungpons, no? The rest, do mumuyapon, ha? Quinto Distrito lagi may bag-oker niya nga kongresista. So amo ni siya, no? After proclamation, take out. So pwede na sa ka-take out ya sa mga elected na nga daan nga mga officials. Yes, pwede, no? Kag sa mga judges sa judge, sa abogado, pwede man. Pwede man sa mayor ka, pwede man depende si mo ya. Kung di ka ma-take out dira sa imong office, no? As elected public official. Bumpons, natin matagina si Vice Gov kag si Congresswoman Yuyet Ferrer, ito yung kay Judge Bunghanoy, no? Si Congressman Lekia Dirudi kay Governor Eugenio Bulac. So batayan tanay kasi ko base ibala, no? Baka as na elected si kongresista sa Quinto Distrito, base kon maupod naman lang siya, no? Sa local political party. Diri sa Bacolod bangod di independent. Tawag nga koalisyon. Oo, kay independiente man siya paglaga niya. Ti sino pa bing mag-inop danay kay ti silahanon man nga mga Negrosanon? Ati uwi kay ti arik mo Negro ti para hitso na lang abe kay ti way may problema ang local party ang Unega kag La Negros kay ti United man sila ya
despite sa mga discrepancies nila sa nasyonal nga kandidato, ti why may problema sa lokal yang level pamupans. So mga naton ka mga balita, update report gikan niya sa Kapitulong Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 14 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. So, bisan ilabo nyo pa na sa batong ng hambal ko nga ang tawo mabakunahan pa or mapawakuna pa, hindi naman tabo. No? So, why gani ka mo kasakalag sang eleksyon to? Ano pa nga pruweba, no? Abebe, babatian tabi ang Department of Health. Kung ano pa nga pruweba, ang ila nga ipathag sa tawo or ipakita sa tawo or ihungit sa tawo, no? Nga magabaton liwat sang kwan, sang bakuna. Ti sang una ti grabing bulig na sa ila da. Sa Department of Health. Wala ba taga-expect ka sang exchange, sa return, no? Kung anong ihatag na sa aton, ang aton na direti, ang trabaho ta, no, bilang katapo sang media, labi na gid nga regitas bayan sa Bombo Radio, sa pag-inform kag pag-educate. So ginedukar naton ang mga ordinaryo nga mapumuluyo, nga magbaton sang bakuna, no? So ang COVID ri sa ato nagsulod November of 2019. Nag-lockdown kita sang aton nga pungsod, no? March 15, 2020. No, lockdown kita to ya, no? So pila ka bulan. Gipadalom kita sa enhanced community quarantine o kung sang ECQ, no? Nga nagalalain man kita, hindi kita takba, no? Basta gani puguhon mong tao, ikaw tas na, no, galipas sana, no? Kiti maguba ang ila sining locomotion, no? Ang ila sining paggihu-gihu, no? Maguba ang pandadlaw nila nga ilikoton. Kiti nayos sila nga muning ginahimo nila, no? Gulpianda lang ati pang puguhon naton sila. Issue ta quarantine pass, no? Kasi no lang ang pwede nga makagwa. So ato grabe itong pagsaka sang kaso sang COVID, no? 2020, 2021, no? So, pagka sulod sang 2022, medyo kwa na, no? Tahaw na gid, or sa mga remaining months, no? Sang 2021, medyo tahaw na gid to, no? Ang mga kaso tatamaan na lagi gid ka, jutay. Ang aton nga kaso. So, at the hike sang sining grabe nga pagsaka o pag-search, sang kaso sang COVID-19, ti bira-bira man kampanya to, ti pa bakuna gid ta kay basibla kun ano matabo sa aton, no? Kag mapatay kita, no? So subong ti daw ay naguro. Ako yati daw dinhi niya guro minto ang tawo subong. Kati imagine, ang mga crowd lab 800,000. Ang mga crowd sa tagsa ka mga political rallies ining dalag ko. Nga mga political rallies diri sa aton sabay sa bilog nga pungsod Pilipinas sa nag-agi ang presidential kag local elections. Ti man sighakot sang tawo, no? Ti why man gani sang physical distancing da, although may suksokan na sa face mask, ti ban niya gani why na gid. Wala na gid gani nagasuksok ang iban, no? Sang face mask, ti imagine. Ti after sang election sa to sang May 9, ti 1 week na. Ano natabo? Ti do ginapahog pata sang muneng bag-o nga mga variant naman, no, sang virus, no, nga ti mo naman kuno, no, masulod naman di sa aton. Ti pero tianhon mo na, no? It's too late. No, it's too late. Ang tawo iyawan ka na haylo. Iyawan ka na torse sang panindugan nila. Sabton ka man sa tawo, burawan yung baksin nyo, no? Tinga sa eleksyon na ginanok mo. Nanuta sa eleksyon, ang tabo sa ato sa eleksyon. Tira ka-income ang mapigado Ano? Naka-income mapigado, pero as far as COVID is concerned, wala. No?
So sining to sang DOS masinaka ang kaso, no? Abril, sa Abril, no? Why man? O, doon ito sa may nabatsyagan nga nagsinaka ang kaso, no? So, ako na matsagan ko lang niya, no? Because kasi pagkauyaya nila, nagasulubra ang vaccine, nga ginpamakal nila, no? Gasulubra ang vaccine, ang ginpamakal nila, gasulubra, ano ang matabos na, siyempre, pilito nila o tawo, o, anon ta naman, dalaon ta naman sa kwan, dalaon ta naman sa tawag sila gani sa pinahugay. Nga hindi kuno vaccinated, magwa sa balay nila o dakpon, damo to sang una nga mga espinasyon ng mga abogado, hindi mo na pwede madakop, no? Kay katungdanan ng isang tao, right ng isang tao. Kung magpa-vaccine sila o kung hindi, respetuhon ta na. No, di ba lala na sila galing? No. Di pero damo man mga hindi vaccinated nga nagahambal subong kag nagapanindugan. Ate, why man kuya nagpabakuna? No? Wala man ko nagpabakuna ti nga buhi man ko sa subong ako. Wala. Grabe, no? Oh. So, buinas na gid siguro nga matawo na yan, no? Nga way nakapabakuna pero buhi. Oh, until now. Oh, you see? No? Sang ilang swerte, mula na ang importante nga naga-enjoy man ta sang aton sa nga pagpangabuhi. So wag lang biter-bitiran kay malo naman kamo nga kita diri demokrasya man ta mo, no? Ang ginarespeto man naton, no, ang desisyon sa tagsa-tagsa. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi. Magabalik kita, hatag tadugang kang panumdum, balikan ta patro kay latest resulta sang piniliay, no? Presidential local elections, no? Dugay-dugay aton man sa nga diskusyonan. Magabalik kita pagkatapos gidamang sanay. Stand by. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko kay ginkakasama kami sa Libertad, way na ko kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation. Sa aton sa ring nga pagpalagadora sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 37 minutos sa rakaligan sa tak ng alas 8. Palaga pati diri sa aton sa ring nga palatuntunan sa zona libre o sa Ilagat Bombo Ponce Espino. Sector Time report ni Bombo Liani Silmenado sa patrol. Ang ini mga pulis nga nagkala-dismiss bala no kay may gitpagwa diri nga kuana no nga report ang Philippine National Police nga ginpang-dismiss gid ya no, so dismiss sa serbisyo gini sila ya no, so gi-check naton kung may aray diri sa Region 6 naman amo maglima pulis nga ginpang-dismiss no. Check tabi, no? Si Bombo Liani Serminado, interview sa kay Lieutenant Colonel Arnel Soles, sa ato spokesperson sang PRO6. Bombo Lian sa patrol, please come in. Bumupon, nagdangat na sa 5,652 ka mga polis ang na-dismiss sa iga niya Bumupon no, nga sa rabisyo. Sabihin, ini may mga kaso Bumupon. Dasa sa 21,306 ka mga katak ng Philippine National Police, 553 ang na-dismiss ilang serbisyo, which is halin ininaw sa datos na gin-release ang officer in charge ng Philippine National Police, na si Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. Bambopon sa ini, no, angot ay may sa mga na-report na mga administrative cases sa PNP personnel. Humalin ni Bambopon sa 2016, no? July 2016 to May 4 na nga data 2020. As of now. So, Bambopon, so sabihin sa mga nakasuhan, may mga katapo diri sa PNP, may ara 1,150 ang na-demote. No, sa ilang ranggot, 10,650 na ang na-suspended.
kag 853 ang nasanksyon kag maya salary forfeiture Bombo Post. 2,491 ang na-reprimand kag 22 na-restrict sa ila quarters kag 288 ang ginpang-withheld ang mga privileges sa Bombo Post. So na-dismiss man ang 716 sa mga pulis sa Bombo Post na involvado sa illegal drug-related cases. 504 personnel na lakip na ang pulo nga police commissioned officers o kanang PCOs, 479 no ka police non-commissioned officers kaga 15 ka mga non-uniform personnel pangod ini Bombo Falls ng ibaluan nga positibo ini sila sa pag-usar sang illegal nga droga. Kag 183 naman nang na-dismiss bangod sang involvement sa drug-related nga mga kaso Bombo Falls. Sa driya sa bahin sang PRO6 sa Bombo Falls ang latest update diri nila no halin sang January 2021 papakadton na sang sinibaw po sa 2022 March nga ila data 32 diri ang na-dismiss ang Bombo Falls. So it means ang mga present man ni halin sang April kag May hindi kan sila covered Bombo Falls. So 32 sang diri ang nagdangat which is nanari-sari man nga kaso ang ginapasaka sa ila Bombo Falls. So diri so kaya Police Lieutenant Colonel Arnel Asolis no sa iyang mensahe man sa kapulisan ng Bombo Falls nga dapat mangin mabinantayon sila upon maging mahinulungon man sa ila sini nga mga agimo Bombo Falls no kay mga desisyon kay ang Philippine National Police wala nagatolerate sang mga malain no nga ginahimo ka na PNP personnel pa ikaw o Bombo Falls. Okay, ti inaiya ko isa iban niya to hungod subuot no. Nga masulod sa muna ang bisyo ti way ginalantaw kung ano ang manging kapalaran nila da. Tabi nila tulog-tulugan na sila no, pabayaan pero tinaya bumbol yan ni sakto no. Ikaw lang nga isa ang maglisada sa organisasyon apektadong bilog nga nga grupo sang pulis. Correct gid ini mo mo no kay ini baka bahin man sila nga intensive cleaning ni para nila nga program Bombo Falls. So wala gid ini ginatolerate sa bahin man sa Philippine National Police Bombo Falls. Sige. May ari di why sa Lilo? Bombo Falls sa subong no gina-update sa nila ako na ginaka andita ang latest subong pala amo ni ang halisan January 2021 to March 2022 Bombo Falls nga data ang updated sa ilang subong. So subong gina-follow up nila ang suniya no ang sa May o kanang latest nga data Bombo Falls. Okay. So Bombo Falls para sa dugang pahayag pamatian dala naton si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang tagapamaba sa PRO6. Mayari kita dari record no from January 1, 2021 to March 2022. Gusto monitor mo bumulyan? Mayari kita tanan na 32 no ka 20 personnel nga na-dismiss sa 20 service. And ini resulta sa mga gin-file no nga kaso sa ila and of course ang iba na PNP man mismo nag-file sang kaso sa ila. Yes. So sir, ano ni ang matabo sir sa mga ginapag-dismiss sir nga mga kapulisan? Ang mga benefits nila, sir? Tibot silingon kung wala ka na sa 20 service, no? After sang imo order, syempre, wala ka na sa serbisyo, wala ka na sweldo, and civilian life ka na, no? And yun nga, no? Hindi ka naman dismiss siguro kung wala ka sang kaso, and as part sang internal cleansing naton, tinanglan naton nga limpiyuhan ang PNP organization sa mga individual nga may ginahimo nga hindi maayo. Yes. Pero sir, ini ang sabahin sir sa mga kapulisan, mga ano sir nga kaso ang ginapasaka sa ila sir? Nanari-sari man nga mga kaso no, depende kung ano mga nagkalatabo sa ila, kag kung ano man yung mga kaso ang ilang gina-involbahan. So wala sang pare-pareho no, lain-lain yung mga kaso. Sir, lastly, sir, ano ang aton niwat sir nga mabilin nga panundom diri sa aton nga mga kapulisan, sir? Ini nagapakita nga seryoso no ang aton nga PNP leadership pagabot sa internal cleansing and diri sa aton sa Western Visayas under Police Brigadier General Pini Dongbo. Sige-sige na no. Wala kita nagatolerate sa aton nga mga PNP personnel nga may ginahimo nga hindi maayo no. And dapat watchful sila kay once nga makakommit sila sa hindi maayo no
Yes. or krimen, sigurado magapangatubang gid sila sa mga kaso. Okay. Ti bago naman subong pinpit chip ti balantan man ng abilidad sini kung paano niya disiplinahon ng mga iring policemen ta? Amo gid na Bombo Funds no kay ti subong no kadamo man asang issue sa bahin please nga mga personnel as nga PNP Bombo Funds. That's why no grabe man ni ang mga kanumdum Bombo Funds no halin sa higher headquarters sa mga kapulisan no nga sa kada region na Bombo Funds nga manhin mahinalungon sila kung hindi ang involvement balabang mo po so likawan gid sa mga illegal activities. Oo, so meaning totally dismissed na gini sila kay ti may mga appeal pa ng iban mo. Yes, sa Bombo Funds so amo na ang latest subong 5,600 plus gid ang na-dismiss. Halina Bombo Funds sa 2016 hasta subong May 2022. Okay. Yes, sa Bombo Funds amo yadto ang balita nga gikan sa patrol ini si Bombol yan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombol yan ni Selminado. Report ikan sa patrol. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Tining mga kuisa mga kapulisan niyan, no, nga nagapasaway, ti luway galantaw sang puturo sa nila yan, no? So kanugon, nga nakasulod sila sa serbisyo sang pulis. Madismiss ka pa imo subong nga ang sweldo subong sa pulis doble. No? So nagapila isang aplikante pero 1,000 ang isang bakante 1,000 ang aplikante. Murag tandaan nyo. Okay nga no? Why na nga siling ti gin na no gipasawa gina sa inyo ya gipapana gina sa inyo ya ang posisyon sa pagkapulis. Magsala-sala lang kamo da kay hindi kamo magtarong sa obligasyon nyo. No, bungkit urot kamo. Madula ang ginpangabudlayan nyo sa pila ka tuig. So paro na sa bahin sang pag-engage sa illegal nga droga. Ti anano gid nga gadgad nya aton nga sagad pa kamo da abi ka intra. Di ba? So ti kabalo naman kamo nga kalaglagan nyo na. So galing kay ti iban sina daghimo sina kay because ti doble ang dalapugan, no? Ti when ito isagod sa isa niya kaasawa, ang original nga asawa, ginapikiti man sa, no? Kontrolado man ang ataam ato mas original. Ti mangita sa paagi da para nga makakwarta siya kag para nga may ihatag sa to sa karadangdang niya. So mga pulis na pero ko isa hindi magitanan but there are some nga nagapang galuib pa sa asawa. Sorry pa bata to sa kirida sa asawa pa bata pa iskrida. Di man kada no. So hostage na sa agwat niya, no? Ti ginapikot to sa piyak, gina-pressure mo sa piyak, no? Ti tabo ngita sa pagi. Yan mayo di man? May pulis pa gani nga nagabligya sang piki nga armas, Mariones, no? So, ti mangumisyon kay sa 1,000 mo lang na, 2,000 mo lang na. Bligya ka parmas. Sugal pa kabuhi mo da. Isugal mo pa ang kaplaran mo, no? Ti ang dangtan mo, kayanan mo. Ano mo na? That's why nga ti subong internal cleansing sa aton nga mga kapulisan why niya nagauntat. 47 minutos sa kaligad sa takla alas 8 sa gabi sa aton sa nga pagpalagad. Linglingon tanay, no? Ang pinakaligtas nga resulta sang pinilay last May 9, 2022, no? So kuan na ni kita 1 week after, no? Isa ka semana matapos nga patigan kita sang eleksyon, no? So mo nga ti perti man ng kwantas day, no? Pangabudlay taman. So asa pagdulong sang balita para sa bahin sa ato sa nga mga kauturan, no? Ti gindulong tana fast, first and right. So isa nagsimana do nila mala, no? Daw wala lang sang may natabo. Pero ti ari na notice na ihapa. No, na notice do bala ang ining quick result. No, dasig-dasig nga resulta pero ni sa Bacolod ti way pa gani magtuong gabi bala na mo. Kay naga-trending na. No? So di kay mo kita maperde pa incumbent sa baguhanon, no? So ano ang sa likod? So may mga factors, no? Damo mga factors actually.
So sa presidential, no, muning aton nga kwan nga tinatingala mataligad alas 8 pa lang, ha. Pila ng score ni Marcos alas 8, labot na 9 milyones. Alas 8 pa lang na, ha? So alas 7 nagsarado ang mapresento. Di nga tanan nakasend gidayon, ha, sa Commission on Elections na within 1 hour. O wala sang delayed, no, sa pag-send o pag-transmit sang data, no? Ti sabat guro wala eh. O sabat sa Commission on Elections ti wala. O why delayed? Grabe, no? Ti anong gingamit tong internet provider to? Ha? Ti pati ko do PLDT man to kuno. O. So, ti mayo gali ining mga machines, no? Mga VCE machines again supply ni Dennis Oy. No? Kay masinulundon gid. Ang mga machine, no, kay gid supply ni Dennis Oy. Ti grabe to ang pagreklamo sang iban to natulupangdan yan. Ano na yaman? Commission on Elections? No? Last 2010, 2013, 2016, 2019, do hindi man amuni kadasig ang resulta. Oh, no? Di ba? So, why kita makabanan, no? Why kita siling ati may nanutisyan nga amuni kadasig pero sa natabo to sang May 9. Kung ano sila kadasig sang May 9, after 1 week, amo man sila kainay. Nagaigod man nga nagaigod, no? Ang ila nga kwan subong pagtapos ang resulta. Imagine sa presidential mga or kabukusan ni presidential, vice presidential kay senatorial race mga 98.35% na lang. So kung ako ganito isipon, mga 1.65%, no, na lang, ha, ang nabilin. So sa 1.65% ka nabilin para makompleto ang 100% kapag process sa mga election returns, pila ang boto nga ilisipon pa. No? Kag ina nga boto kung mabalaan ta, kung may nabilin pa da abing abansi ni BBM subong kay Vice President Leni Robredo, mga sobra sa katunga, no? Masobra sa kwan sa 16 mil units, may sugpo na yan. No, mga 16 million plus ang abanse. Ang 1.35% pila na lang nada ang botante, no? O kung ang nabilin nga nakabuto, ti may 18 million now, o ang bilin sa nada. Kaya kung basihan mo lang, out of 67,442, 616 registered voters, mga 55 million, 67 million to 55 million, 197,306 na. Ang naisip, tinamabot siligon, nga ang 67 million, 442,000, 616 registered voters mabuto ginatanan-tanan kagulaton tagi ka matapos na iisip ang amuna yang numero sa registered voters hindi, no? Kay sa registered voters active sila, there are some nga nagka-overvote ay misip boto nila pila ihan ka milyon na, no? May ara man nga way gid nagkadto sa presinto way nagboto pero registered voters siya, active siya, no? So pila naman ihan ka milyon ina. No, ang 1.65% pila ka milyon. Kay kung hindi naman ang nakalabot sa abanse ni Bongbong Marcos kag ni Sara Duterte, why na eh? No? Ano pang rason nga padugayon ta pa ni Abi? Ha? Ano pang rason nga padugayon naton? Ha? Ang ining nasambit iya makabanan nga resulta tilang tawaw. Why ya sa pagbag-o? Ha? Sang ila, no, sa didri makabanan nga resulta. The same is true with Sara Duterte as Vice President, presumptive Vice President ng Bongbong Marcos, presumptive President, no, sang pungsod Pilipinas. 31,561,948 ikumpara sa kay Kiko Pangilinan nga may 9,232,883. Di pilang abanse, no? Kung isipon tayo makabanan, masobra sa 20 mil, no? Ang abanse. 20 milyones. No? Ang abanse sa dito makabanan, no? Ninday Sara Duterte. Sa kay Kiko Pangilinan, ano pang inahulatas ni Ebe? Oh. Kay kabalo ka mo,
in order nga ma-justify, no? Ma-justify iya makabanan, no? Ang pagkadasig nila o kung doga sigwit lang bla, no? Many times na, no? Doga kilat lang bla to, o sa May 9, o mumunista subong kay 9. Para mambaltaw ti muna mo, ti para maburbulanse man eh. O may variance daw, voters turn out, spoiled ballots and other factors. Yes, correct it, sir. No? So muna, ti amo man nga tanga subong, majority sa Pilipino nagasiling naman ti Bongbong Marcos ang may presidente. Sara Duterte may vice presidente tingaw, no? Kung hulaton tagin natin until matapos sa bulan sa Mayo, kung bati ko 23 or 28. Ang proclamation, dugay-dugay pa. No? Kaya titapuso ng grupo para mo yung transparent, nugay ka mo na kumilik ka. No? Nagpapapil na magmusbong. Ha? Nagpapapil na magmusbong, nabalaan ta na. O, kapertigin makmukdasig, subong mapagwa sa result. Kung mo na kadasig ang resulta, pagwa tin eh. Sagap ito hinulat sa ligat, tas kagahon to nga. So gabuluaw ang matata. Isa lang na kadlaw, isa lang kagabi ang pulaw ta. Pero, hindi siling pulaw nga, way kaya sang kwanda, wala kaya nagadaga, may ginaubra ka na para malingaw ka, no? Pulaw ginaya, kaya ti, lakat ka diri, lakat ka dito. Pulaw plus kakapoy, hasta magabi, hasta magkagahon. Hasta pagsilak, way sa adlaw, liwat pagkaaga. Hindi ba? Oo. Ti bilib maka mo, may mga pagka-artista man ang komisyon eleksyon, so kung ang kumilik ay. Sa senatorya boss, isiling nila ang number 12 pinaka kululbaan man nga pwesto. Pero tikon ako palang tawon sa number 12 spot Jinggoy Estrada nga 14,966,887 kumpara sa number 13 nga si Binay nga may ara sang 13 million 182,000, no? 285. Ti mga less than a million. Ang abansi, ti masig pinulod pa kuno mabuto sa mga sa mga OFW, no? Ti basi makalapaw pa kuno. O basi lang ya. Di ba? O basi lang ya. O kay ti nagalusot mga dan, do mga term ni Nancy Binayaw. No? By 2025 siguro. Naman nag-enda. Iya sa ring term, that's why iti grabe man, no? Dadari naman nagasulod ang political dynasty nga ginatawag. Ang political dynasty diri sa Pilipinas kaya hindi man matapna. Bisan sa mga national post, no? That's why daw ginahimo lang yung example sa mga local positions. No? Kaya di sila diri, bata nila padagan nila, may nila padagan nila, ang ilang asawa padagan nila, ilautod padagan nila. No, hasta binulos-bulos na, succession na lang sa mga terms na, matapos ikaw, ako naman, tapos ako, ikaw naman. O, di ba? Tikuti, hindi nami. No? O, pwede ta na niya mag-count ko na sa mga lugar, ganyan lang nga, kung kisabla do, hindi man basta-basta ang ginahimo sa mga oposisyon, kundi majorities la. No? Daw kuan Manila, sandwich Manila ang kuan, ginaipit ang presasyon, so, di mo nang siling ko ang gaba mo. O, tilatawan nyo bla, no? Paano nang sitwasyon sa Isabela da? O, sa sobra kaalam sa mga SB, sa sobra kaalam sa ila Vice Mayor da, no? Sa banwa sa Isabela, tiway ka pa malutmot, bumunggo sa mayor, nga incumbent, tiway ka daog. Ay mo na, lumpat adayon abi mo, no? Kag besides, ang tawo aki ginaya, ang taga banwa sa Isabela, aki ginadaya. O, di ba? Sabahin sa ginhimo ninyo da. O, nga wala nyo pasarang budget, kaya do ka namo kung sa ritsi-butsi, sobra pa kamo sa kuwa. Ilan tawan nyo na. Nablo ko isa, no? Ang bato nga ginahaboy mo, sa kontra mo, haboyon ka man tuod balik, no? Pandisal na pero may bato man Japon. O, bukol man Japon, ulo mo pag-igo sa imo. Sino nagpangibabaw? O, naman na bala, no? So, muna, so nagkatulad tayo kay mga sidelights na, no, sa aton mga comments. Anyway, temo na sa mga dynasty na, no, kuana, no, hindi mayo. Para sa aton kay tiduay na tsansa, no, ang ibang tama kauturan nga pagkapa nerbisyo man. No, so mambal man sila nga, ano mo kay ginabuto, mga kami isang tawo, correct na.
Umutong kumusang tao because sa influensya nyo, because ang inyong kapasidad dira, no? Kagati with all of your powers, with all of your ikasangkol o kung ikasarang, no? Himuon ninyo para magdaog ka mo Oh, nano na. Hindi sino man napadlagan asawa mo, bana mo, mayor, lagan asawa mo, vice mayor, hindi kagi mga panya nga, pinipagpangapan asawa mo tuhon man, ba, di nga jis man. Ay, ho. May madabili na kita nga mapanumdom, and then wind up kita dugay-dugay diri sa aton sa nga palatuntunan, pagkatapos kita magsini. Stand by! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo #1. Ring nga pagpalagan sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 1 minuto na nakaligid sa takna ng alas 9 sa gabi. Standby na kamo sa Santos nga Rosario, masunod naman ang Bombo Hanay sa gabi. Lunes kita subong nga presentasyon petsa 16 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Elagad Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upapod na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maginiiloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno
sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian.
matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na dinagidjatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala kamo makahibalo? Nga kinahanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay.
Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon, ag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw.
nagaampo kang nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna 9:00 sang gabi.
Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw naman kita sang Lunes, petsa 16 sa bulan sang Mayo sining tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, malin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa mga nagapanguna naton nga mga balita, masobra 500 ka mga wanted persons ang nadakpan sa Police Regional Office 6 sa bilog nga bulan sang Abril. Miyara man isa ka lalaki no, nga naaresto sa paglapas sa RA 9165 o ko na nadakpan no, nga naga-engage sa illegal nga droga. Aton karon pagkakaon ang duga nga detalye tuhoy sa sini nga mga reports sa patrol kaya Bombo Lianizil Minardo. Exactly 1 week no, isa ka semana matapos ang eleksyon, nagalaom ang mga manunodlo, ang mga teachers diri sa syudad sang Bacolod nga kabahin sang electoral board, mga nagserbe bala sang Mayo 9 sang tinalikdan nga Lunes nga matagan sila no sang o kon madugangan bala ang ila mabaton nga mga honoraryo. Sa karon ginalauman no nga mag-aabot ang ilang honoraryo sobra o kon 7 days gid exactly no matapos ang eleksyon kag kun mahatag gid man ang COMELEC, mahatag na gid man ang ilang honorarium ka magahatag sa dugang nga bayad o kun overtime pay. Dapat salamahon na lang no ang tanan nga nagserbe sa eleksyon, bangod tanan man ang nagpulaw agud nga magbantay kag mag-assist sa mga botante. Una na ginanunsar no nga ang chairman sang electoral board ang natalana nga makabaton sang 10,000 pesos, 10,000 pesos, apang ang net pay lamang nila ang 8,000 pesos. Kag ang members ang makabaton sang 7,000 pesos. Apang mabuhin man ino bangod mayara pa sa 20% nga VAT ti ginalauman manggani sa mga manunodlo amo man ang ilang ginapanawagan sa karon nga aprobahan na sa Senado nga hindi na bala pag-ibuhin pa ang value added tax sa ilang honoraryo. Samtang nagpahanumdom ang City Director sa Bacolod City Police Office ang BCPO sa mga kapulisan diri sa syudad sang Bacolod nga adlaw-adlaw nga magpatigayon sa Greyhound operations. Ini no matapos na diskubrihan sa Bacolod Police Station 8 sa Sabado nga ang ceiling sa ila jail facility na amat-amat nagali-lagari no sang sila ang nagpatigayon sa Greyhound Operation Inspection. Puwerte man ining mga priso no. So kapin na 25 to sila sa prisuhan no ka mga lalaki ti mostly sa ila mga nahunong bala no nadakpan may kaangtanan man sa pag-engage sa illegal nga droga. Ti mayara na da ko no sa Bacolod Police Station 8 sa jail facility may ginapatigayo na da nga prayer meeting no kada alas 6 kaga alas 9 sa gabi. Samtang naga-prayer meeting, nagakanta-kanta ang iban nga mga priso, no? So, gakatabunan, balasang kanta, ang kung ano man na nga sound, ginadunganan, man gali iyalagari, sang isa ang kable sa ceiling para hindi bation. Grabe nga mga estilo, no? Maayo lang gid, kaya nadiskubrihan kahapon, no? Nagpatigayon sila sa Greyhound Operations, Greyhound Inspection Operations, kung wala, matigayon gid kuntani ang plano sining mga priso. At syempre manabat gid ayan no ang police station, ang jail guard, especially ang hepe, ang chief of police kung mapalagyuhan sila sang priso. Di bilang pagdiskubre sa nadiskubrihan sa istasyon, ginadumilian sa karon no ang pagbisita sa mga inmates sa Bacolod Police Station 8 temporarily dumilian lang anay kag hukson man no ang duyan sa sulod sa facility. Sa Talisay City Police Station, no, madumduman nyo to nga na may nakapalagyo man to nga mga priso sa tinalikdan titob-tob sa karon, wala paliwat madakpan ining mga pugante.
Nagpamando sa karon no sang City Director sang BCPO ni Police Colonel Thomas Joseph Martir nga adlaw-adlawon ang Greyhound operations kaga magpatuman man sa mga tikang agud nga malikawan no ining pag attempt bala sa mga priso nga magpalagyo kaga syempre maghuman man sila kuno sa man sila bala mabutang man sila sa human consideration apang hindi man dapat tuman kahalog. Sa balita nasyonal, sa gihapon no ng partial kaga unofficial pa lang ang tali sa Commission on Elections sang COMELEC so nagapabilin sa 98.35% pa lang no ang naisip sa karon after 1 week, 7 days after election. Pero kung lantawon ta ang nabilin nga masobra 1% nga wala pa maisip daw hindi naman gihapon makaapekto no sa resulta o kun sa ranking. Kahapon, gina-congratulate na ni Russian President Vladimir Putin. Si Putin, no, kilala gid ini sa karon sa bilog nga kalibutan. Although, may pangalan naman gid ni si Putin, abi, no, kay syempre, madugay naman siya bala nga nagapinuno no sang Russia pero lately mas nagsanyog pag ini nga pangalan bangod sa pagpangatake nga ginhimo sang Russia sa Ukraine. Congratulate no ni Russian President Vladimir Putin si Philippine Presidential Frontrunner si presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. santo sa Russian Foreign Ministry. Ginpayag sang Russian President nga traditionally friendly no ang relasyon sa tunga sang Pilipinas kag sang Russia kaga gusto niya nga mas magsanyog pagidbala no ang relasyon sang duha ka pungsod. Una naman no nga nag-congratulate kay Marcos Jr. si US President Joe Biden kag si Chinese Prime Minister Xi Jinping no ti ang mga leader sa iban pagid nga mga Asia Pacific countries nga kaalyado man sang Pilipinas ang nagpadalaman sa ilang pagtamyaw kay BBM lakip na sa Japan bala si Japanese Prime Minister Kishida Fumio. Samtang ginalantaw naman sa kampo ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang posibilidad sa pag-appoint sang mga kandidato bala nga nagpadalagan sa eleksyon apang napierde. Posible nga iga-appoint niya no ni BBM ang pila sa mga candidates nga wala nagdalaog sa eleksyon sa mga government positions. Sa nahambal na no bilang chief executive ang presidente no may power siya of appointment sarang siya maka-appoint sa iyang gabinete suno gani siya nga tagpamaba after May 9 no hindi na importante kung ano pa da ang duag kung ano pa abi ang political color sa isa ka kandidato basta may qualities nga ilang nga ginapangita pwede niya na ma-appoint sa posisyon. So far no sa karon ang ginpangalanan pa lang ni BBM sa iyang gabinete kag sa mga departments man no mga department heads si Vice President o incoming Vice President Sara Duterte bilang pinuno sa Department of Education DepEd Secretary kag ang iya campaign manager no nga si Benhur Abalos bilang chief sa Department of the Interior and Local Government. Sa bahin sa mga senador naman kag sa party list so far wala na no nagabago ang kumbaga apisar nga partial pa lang pero wala man may pagbago bala wala pagbago sa list no sang mga senador kag party list. Ang mga winning senators suno sa COMELEC ang iga-proklamar sa Wednesday afternoon sinino nga Miyerkules sang hapon Mayo 18 samtang ang party list groups naman ay iga-proklamar sa Mayo 19 sa Webes. Una na ginapayag sa COMELEC nga i-separate bala ang proclamation sa mga senador kag sang party list agod nga mapatuman man ang mga public health standards sa tunga sang COVID-19 pandemic. So sa karon no ang nagapanguna sa gihapon nga top 12 no senatoriables santo sa latest nga tally no sang National Tally Sheet Report number 5 nga ginrelease sang May 15 as of 8:49 PM nagapanguna sa gihapon si Ruben Padilla, si nagapakaduha no si Lauren Ligarda, Rafi Tulfo, Sherwin Gatchalian, si Cheese Escudero, Mark Villar, Alan Peter Cayetano, Juan Miguel Zubiri, Joel Villanueva, JV Ejercito, Risa Hontiveros, kag Jinggoy Estrada. Ang
sila nga 12 no, top 12 sa mga senatorials nga nagapanguna. Samtang tinutuyo naman ni ginalantaw no ni presumptive Vice President Sara Duterte Carpio nga magapatigayon sa nga oath taking sa Hunyo 19 sa June 19 sa iyang hometown sa Davao City. Ano ni siya no, Sunday ini siya nga adlaw ang ginalantaw ni Davao City Mayor o kuna ni presumptive Vice President Sara Duterte no nga patigayunon ang iyang oath taking sa Hunyo 19. Opisar nga June 30 no, June 30 pag idya magasugod bala assume sa opisina ang mga bag-o nga set sang mga leaders. Pero hindi pa ni sure kung June 19 naman kuno nag-set lang gid sila na isang date kay dapat ma-proclaim bala anay no sang COMELEC ang mga kandidato, ang mga winning candidates antes sila makapatigayon sang oath taking. Di posible nga base maglapaw pa kun sa June 19 antes ang proclamation araw-araw naman na yan no. Pero posible so ginalantaw nila or nag-set lang sila anay isang date. Pero if ever gid man nga before June 19 i-proclaim na ang mga winning candidates ti Hunyo 19 gid magapatigayon sang oath taking si VP si presumptive Vice President Sara Duterte sa Davao City. Pero magasugod gihapon ang mga winning candidates assume no sang opisina sa Hunyo 30. Antes naton ko ang mga balita sang patrol kaya Bombo Lianizil Minardo no, update kita anay sa aton nga balita no sa hinampang sa nagapadayon sa karon nga Southeast Asian Games didto sa may Hanoi, Vietnam. Sa karon ang Pilipinas nagapangatlo ini no sa may pinakamadamo nga medalya nga nakuha sa SEA Games. So nagapanguna no ang Vietnam nga mayara sa kabugusan nga 189 ka mga medals nga nakuha, 84 ang gold sa Vietnam, 50 ang silver kag 55 ang bronze. Ikaduha ang Thailand nga mayara sa kabugusan nga 124, 124 ka mga medals, 34 ang gold, 36 ang silver kag 54 ang bronze. Pilipinas nagapangatlo no, 29 ka gold, 34 na ka silver kag 43 ka bronze medal. Sa karon mayara sang 106 no nga total medal ang pungsod Pilipinas. Pangatlo out of 11 ka mga pungsod ang pungsod Pilipinas. Nagsugod no ining SEA Games 2022 sang May 12 opisyal ini ginbuksan sa tinalikdan nga Thursday no, Webes kag magatakop ini sa masunod nga Lunes, Mayo 23 tuig 2022. Ginalauman ginatinguhaan gid sa karon sang Pilipinas nga ma-reign mapabilin bala no ang ilang title kay ang Pilipinas ang tinalikdan ang nagapanguna no ang naging champion man sa SEA Games. Nakakuha to sadto ang pungsod sang 149 ka mga gold, 117 ka mga silver, kag 121 ka mga bronze medals sa overall SEA Games Championship. 51 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 ng gabi. Siningation ato na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kay Bombo Lianizil Minardo. Bombo Liani, please come in. Bombo Jairi, isa ka lalaki ang nadakpan matapos yung nakuhaan sa armas luthang sa may syudad sang Valle Hermoso. Bombo Jairi, espesimente sa may barangay Poblacion, kung sariin ang suspetsado ginkilala kay Charlie Fajardo. Charlie Fajardo, Biliganyo, Bombo Jairi, na 30 years old o kana 13 years old, residente sa sitio sa Maca, barangay Mabugo, Canlaon City, Negros Oriental, Bombo Jairi. No, kung diin ini ang nag-operate amo ang Valle Hermoso Municipal Police Station nga nag-responde ini siya Bombo Jairi sa isa ka pagkatinadya sa Jadirano sa ini ginrespondihan niya sa mga kapulisan abang uda Bombo Jairi pag-abot diri sa mga kapulisan mayara pag-ilinaway kung sa diin aktuhan ang suspect nga may dala sa mga armas nga 38 ka caliber revolver Bombo Jairi. So 5 ka bala kaga isa ka ito mga singbag ang na-recover diri sa may suspetsado. Subong Bombo Jairi, ang suspetsado yara na naka-detain sa may custodial facility sang Valle Hermoso Municipal Police Station kaga nakatananan ng pasakaan ini kaso Bombo Jairi. So masunod man ini ang COMELEC ganban Bombo Jairi kay ini ara siya mono sa may sagwa sa iya panimalay sa nga nadakpan siya nagakuputa sang armas. So ang
kasubong man sa pagalapas ng Republic Act 10591 Bombo Cherry. So kadamo gid gihapon Bombo Liani no, kumbaga do ginainto lang bala nila gihapon ng mga otoridad magpatuman sa nga COMELEC gun ban, although sa Hunyo pa no matapos ini nga COMELEC gun ban Bombo Liani, pero sa madumduman ta do kadamo gid sa gihapon sa mga nagkaladakpan bala nga naglapas, kadamo magani sang natabo nga mga shooting incidents. Yes, para kita Bombo Cherry diri sa bahin no, ka ilog na Western Visayas o na Region 6 no, ang may pinakadamo na kumpiskaran no, o nakuhaan sa karmasuthang dirigid ang Negros Occidental, which is Bombo Cherry, ang sa bahin na diri wala man kulang ang mga ang mga kapulisan sa pagpapahanumdom sa kada isang aton nga ginabawalan pagid-anay Bombo Cherry nga magadala sang armasuthang kumagwa sa panimalay, ilabi na gid no kung wala pa hanugot inihalin sa maya COMELEC Bombo Cherry. Apang Bombo Cherry, doon sa bahin naman sa accomplishment sa mga kapulisan, kung sa diin mayara 513 na ka-wanted person no na-aresto sa bulan sa Abril tuig 2022. Kung sa diin ini Bombo Cherry no, isama na sa programa sa intensified campaign no against wanted person diri sa may region no. Kung sa diin amo ni ang nasambit nato nga numbers sang arrested of person no, kung na wanted a person nagdangat sa 513, kung sa diin di Bombo Cherry ang gina-release ni nga datos mayara wanted a persons arrested no, 83 sa classified as most wanted a persons o kon MWPs no. 430 naman sa other wanted a persons sinisa nalain-lain ang Bombo Cherry nga mga kaso. So sa 83 most wanted person sa Negros Occidental ang may pinakamadamo sini nga na-aresto no, ang NOPO, which is mayara 32. Ginasundan ini sang Iloilo Province nga 16 kabilog, ang Bacolod City mayara 12, ang Capiz may 10, ang Aklan kag Antique mayara 4 most wanted person nga aresto, ang Iloilo City mayara 3 kag ang CIDG no kanang Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Unit 6 mayara 2 Bombo Cherry. Samtang Bombo Cherry mayara man ka 430 no other wanted persons nga kung sa diin ang magyapon ang pinakamataas sini nga naka-aresto is ang Negros Occidental no Police Provincial Office nga mayara ini Bombo Cherry sang 246. Ang sa Iloilo Province nga mga kapulisan 60, ang Bacolod City mayara 38 ka other wanted person, ang sa Antique 23, ang sa Aklan na pagsukapi 15 kag sa CIDG RFU 6 Bombo Cherry 13, ang Iloilo City mayara 12 kag ang Guimaras 8. So ini tanan na Bombo Cherry no ang na-aresto resulta ini sa hindi ang result sang 489 na police operation na ginhimo no sa region na Bombo Cherry kag ini Bombo Cherry no ang sa kahin sang mga kapulisan dako gini Bombo Cherry nga accomplishment. So Bombo Cherry sa dugang nga pahayag kumatian bala naton si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang tagapambaba sa PROC. Pinatransfer kakabugusan sir ang naaresto no nga mga persona sa bulan sang Abril sir. Sa bulan sang Abril 2022 niya kita 513 ka individual nga nadakpan nga may mga warrant of arrest no. From this 513, 83 ang na-consider as most wanted and 430 ang other wanted persons. Yes. So sir, sa kada sakop sir no sa Region 6 diin sir ang may pinakadamo nga naka-aresto sir. Pag-abot sa most wanted, ang Negros na may pinakamataas na mayara 32, Iloilo Province 16, yes. Bacolod 12, Capiz 10, Aklan and Antique 4, Iloilo City 3, and ang Yasan Criminal Investigation Detection Group 2. Yes. Sa other most wanted naman, ang panguna gyapon is Negros Occidental, kung sa diin mayara 246, followed by Iloilo Province 60, Bacolod City 38, Antique 23, Aklan and Capiz mayroong atag 15. Yes. And yung CIDG no, mayroong 13, Iloilo City 12, and Guimaras mayroong 8. Okay.
So sa duwa sir kana sa other o kana ang pinakadamo nga naaresto amo na diri ang sa mga Negros Occidental gud sir. Yes, ma'am, no? Both most wanted and other wanted persons, ang mga pinakadamo is from Negros. So, Bombo Jerry, mo to ang pahayag no ani Police Lieutenant Colonel Arnel Astolis. Kudos no kaga congratulations gid sa aton nga mga kapulisan kaya padayon sila sa gihapon sa ilang pag-serbisyo no sa ilang ginasumpaan sini nga mga responsibilidad Bombo Jerry. So kamusta sa karon Bombo Yani ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Yes, sa subong Bombo Jerry tinag-okay na gid no ang ato na diri nga panahon pero daw wala gid bituon Bombo Jerry no medyo magalum-galumon sa gyapon ang aton nga panahon subong madamo pa ang tawo diri sa palibot sa may syudad sa Bacolod. May mga jeep pa man nga nagabiyahe Bombo Jerry kaga subong no bisan na Lunes sang gabi madamo sa gihapon kita makit-an no nga nagalagaw ng mga kauturan naton kay especially Bombo Jerry kung mga weekend di sila no nagagwa ako na may mga night out bala na ang hilig sa mga ako na may mga nightlife Bombo Jerry subong nga Bombo Jerry kaluyan wala sa mga major incidents no nga luntad diri sa may syudad sang Bacolod. So far Bombo Yani napanghukas naman ang mga pila ka mga posters sa pagpanglibot sang patrol kaina. Yes, Bombo Jerry no napangakas naman ang iban pero may ara pagid siya nagkalabilin nga mga posters no nga wala pa nakakas sang iban o na wala pa ini na pangakakas so may mga ara pa man pipila no sa areas diri sa Bacolod City Bombo Jerry. Sige Bombo Yani, madamo gid nga salamat. Bombo Jerry para sa pagpangalagad sa bungguhanay sa gabi ini si Bombo Yani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bumbo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Yani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol so matawhay sa karon no ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod mga kabombo bangod Lunes no kada Biyernes na siya masami mo sang gabi kag Sabado sang gabi do mahambal tagid nga do binuyan bala mga tawo kay syempre weekend tinaga man sila nagakalit man sila nga maka night out makaguha-guha man. Sa bahin no sa North Korea ang North Korea sa karon na pangatubang sa isa ka explosive COVID-19 outbreak. Kung medyo nagahagan-hagan na di ang sitwasyon naton sa Pilipinas sa COVID-19 kasi pila pagid ka mga pungsod ang North Korea subong pangatubang sila no sang ilaga na gitawag nga explosive COVID-19 outbreak. Sa karon ginmando ni North Korean leader no Kim Jong-un ang ginmandoan sini ang ilang mga militar kaya ang North Korea no kilala gid ini bilang isa bala ka pungsod nga although mahambal naton nga pigado pero high-end ang ilang grabe ang training sa ilang mga militaries ti ang ginmandoan sini ang mga militar nga magbulig no sa distribution sa COVID-19 medicines. I-lockdown to sa karon sa North Korea pero madumduman ta wala hindi man bala hapos makasulod sa North Korea no maskin wala sa lockdown kung taga-iban ka nga pungsod pero sa karon may ginapatuman to sila nga lockdown matapos na kumpirmar ang COVID-19 outbreak sang tinalikdan nga semana. Ginapangambahan bala ginakahangawaan sang pila ka mga eksperto nga magtuga ining COVID-19 outbreak sang dako gid nga krisis no sa nasambit nga pungsod bangod nga limitado man lang ang medical supplies no kag wala pa nga daan sang vaccine program sa may North Korea. Ang North Korea nga daan isa ini sa mga pungsod sa bilog nga kalibutan nga may pinakamalala bala no worst healthcare systems kaga kulang no sa maayo nga mga kagamitan sa ilang mga ospital. Dito na focus gid ba lang ilang mga resources didto sa pagpasanyog sa ilang military. Sa karon mayara na sa masobra 1.2 million nga natapikan sang COVID-19 dito sa North Korea kung sa diin kapin 50 na ang nagkalamatan. Di apisar nga medyo hindi maayo bala no ang relasyon sa North Korea sa South Korea tupaday lang ini sila no nagpromesa man ang presidente sa South Korea no si President Yoon Suk-yeol no nga handa ang ilang gobyerno nga magbulig no sa North Korea kangay abi sa pagsupply sang mga bakuna kag mga medicines in kaso no nga magpasugot no ang presidente kag magpasugot ang capital sini nga Pyongyang. So kasi pa lang no dire is bala no ang ilang atensyon no sa tunga sa North Korea
kaga South Korea. 3 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ng gabi. Ginakolabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik liwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Inihin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio
Philippines. Bomborazo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborazo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborazo Philippines.